Bacolod. Paradyo Bombo. Oras sa Bombaradyo Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Ay gabi surad sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na paratuntunan, zona libre. Nga daw sang Biyernes, petsa 15 kita sabahin sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Sa rin nga pagpalagad sa itong pagdoptanay sa karon nga gabi, may kapoda ang inyo sa alagad si Bombo Ponce Espino. Tumpita alas 9 ang takna sa rin nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakabadragwan nga mga balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pinakabadragwan nga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sa ang Bugos of Puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa itong sa rin nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa maghatagman sa pinakabadragwan nga mga balita. Pinangkuling nga ma-report nga nagkananabasan sa resitag sa kama areas of responsibility. At sa nagtanan ng pagtamata sa ato sa rin nga makatamatag paramatin nato na abroad. Mga pinananggatang nga manigrense kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod. Nagalantaw na karagapmati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi pa sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Siyempre sa aton man sa rin nga mataga paramati via 630 kHz, no? Sa tag sa Kalilusuan. Sa gila sa rin nga radyo, welcome sa pagparagad sang pang Biyernes nga edisyon sang Zona Libre. Kasan olang ya makabanan ng adlaw sang Lunes, no? Subong Biyernes na kita. Pagkabuas ti Sabado naman kita makabanan, no? Kag ti hasta sa Domingo. Asig lang sa aton sa ring nga tiyempo makabanan daw ginaalas ng ang aton sa ring nga panahon. Sa gihapon dire kita sa medyo maulanon man nga panahon. Malingkay na sa aga tubtob sa siring hapon sa pila ka lugar sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. As always sa aton siring pagpalugyan kag syempre no dapat nga maghalonggid kita no sa aton siring mga kautunan sa matag adlaw nato sa Melikoton kay ti budlay na no maniblang siling ti budlay nang magatrangkaso kita no mabudlay na kon matrangkahan kita. Kabalo naman ka mo sa mga konsekwensya sa rin mga kabaran ti Isandra, no? Ang pagduda nga ti basi ikaw may COVID-19, no? Once ka ti magkatrangkaso ka, kag syempre isa sa mga inangin isyu subong, ining mga gutok nga mga hospital, sa pila ka lugar karon diri sa bahin, dinting ka lang sa surat sa Bacolod, kaya ang report kani, no? Nga nabaton naton nga ti alos kalabanan nga mga Bacolod non nga nagamasakit, pang confined, no? Why na sang ospital nga sudlan diri sa Bacolod, kundi sa mga outside na sa Bacolod kag sa mga probinsya nga mga hospital. Higit sa may malain kung kita iya makabanan ang nagahalong. Sige, ano labay talapang to pinakabadragwan naton sa ring nga mabalita sa aton nga mga top stories of the day. Sa dalaguan sa ring nga mga balita lokal. Kita iya makabaran no sa bahin sang siring pagasurhan ta karon ang ining pagpasar no sa din makabaran sa bahin sang City Council sang proposed nga annual budget no sang syudad iya sang Bacolod no sa palabuton nga tuig 2022. No kay ti ginapayag sa din makabaran kag ang ining impormasyon no sa diri nga aton sa diri nga baton nga ti sa budget no ang 3.2 billion pesos nga budget ang aprobado na sang SP sa sesyon sang talikdan nga Miyerkules. At syempre ang SP nagkonkorman sang appointment no sa Attorney Edward Joseph Quansing bilang City Administrator. So sa budget may pahig kita dire karon no po sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran kag at the same time no sa kay Councilor Cindy Rojas ang chairman sang Committee on Appropriations sa bahin sang City Council. Samtang dugang pa sa diri nga mabalita iya makabaran naman sa aton sa nga pagpalagad si Governor Eugenio Bong Lacson no ang wala nagapirsa iya sa mga katapo sang sagod ang panalawigan no nga ti ipapasar ang nga dali-dalion nga ipapasar no ang annual budget sa probinsya nagdangat naman sa kapin sa 4 bilyones pesos o kung masobra sa 5 billion pesos ang budget sang aton sa nga probinsya sa tuig 2022. Siyempre roll out sa vaccination sa Pfizer makabesuranta man akron diri sa aton nga pagpalagad. Samtang
Nagduga pa sa diri ang mga balita, no? Ang ining mga tagreklamo, no? Sa siring mga online resellers, no? Nga nagguwa iya makabanan talk sa supplier nga residente sa Barangay Bata nga kuno ti ginaligar nga nang scam anyway, alegasyon lang ni nila, no? Nga nang scam sa ila bagod nga wala kuno na deliver ang mga items bisan dako nang kantidad nga ila nabayad. So, sugpunan naton ini karon kay ti ang ginareklamo mo ni si Saila Marie Dalida sa Purok Sawmill sa Barangay Bata. No, so ti naplasta naman nilang kagabi hasta kay inasang aga. So ang subong nga gabi, no, naka-schedule kita makabanan kay mismo ti kwanto ko report ni Bombo Franz Sandro Burgos interview sa bahin sang siring nasabit iyang tagpamuno, no, sang Securities and Exchange Commission si attorney Annabel Rispal, angot sa may scam bala kay ti silingta daw matsagan ta daw bag-uhan ng kamuya sa mga scam, no? Naduwag bala kita sa mga kadudlaan, so dapat, no, basta kwarta na gani ang involved, no? So dapat kuan kita da mangin wise, no? Kag siyempre siguro duhay bala, hindi nga ti nabla sa punto nga duway magigani ka muna ng kinalahay, no, tapos kuan ka to masalig ka, no, kag mahatag kag sang kwarta, no. So basta mga online kabalo ka mo nangin patok ang ining online selling subong mo, because man sang sining pandemic, no, kay nga ti siyempre ti makadto ka pa iya sa mga store, no, nga magbakal makabanan sang mga bayo mapili ka pa to kay ti bangod nga sa siring sitwasyon. Siyempre hindi na no, online ka na lang. Pero tayo mo ni Bla, ang ining negosyo nga online na sang pamilya Dalida, ay ti bulig-bulig man lang kabatak-batak man lang sa ilang palang buyana. Pero ti galing ka ano muna kami mga iban, nga ti wala nakabaton although nga naghatag sang kwarta, no, wala nakabaton, no, kay naghatag sang kwarta, ti that's why nga ginasukot, no. So ti subong ti pag kadto to ginasang team sa Bombo Radio sa Barangay Bata, hindi ko na makita si Saila. Ang ilo niya lang to gina, no, ang na-interview kami pahayag man diri si Ma'am Loida Dalida angot sa sining reklamo against sa iya nga bata. Sa ginugangan nato na para may panugyan kita sa Securities and Exchange Commission o kon sa bahin sang SEC. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabanan, no, update sa bangkay sang lalaki nga nasapuan diri sa isa ka suba nga nasakpan sa Barangay Alihis diri sa may syudad iya sang Bacolod. No, ang ing bangkay, no, nga ti sa initial nga report kay ina sang hapon ini ang may igo sang bala sang to armas. No, so hibaloon ni naton basi biktima naman ini sang pagpangsalvage. No, naglinong-linong lang iya makabanan ti ara naman may mga nagkalasapuan naman nga mga bangkay nga nagalutaw-lutaw sa isa ka suba. So update karon sa patrol upod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Samtang duga pa sa iya makabanan nga mabalita sa duga nga mabalita nasyonal, why nagid sang kudoag nga yellow kon color yellow, no, sa bahin sang grupo, no, sang ti siyempre maging standard bearer sang oposisyon, no, nga si Vice President Leni Robredo nga una na nga nagpahayag nga magapapili, no, sa pagka-presidente sang pungsod Pilipinas sa parubuton nga 2022 nga eleksyon sa Mayo 9. Isinuayhan, no, ang botohon sa mga Pilipino, no, sa palabuton nga Mayo 9, no, kundi duag pink na, no, nagkambyo na iya makabarang kag daw wala na dabuhi iya ang pan, no, ang duag yellow ang simbolo kon color, official color sang Partido Liberal. Pero ti bisan nga waay na, no, ang duag yellow kag Liberal Party kiti nagfile ni sa as independent, no. So pero sa gyapon ang pagpag-away daw Aquino versus Marcos gyapon. Kung pamatian mo si Vice President Leni Robredo, di kaya gusto nga papungkuan ang mga Marcoses mo ay balik sa pwesto. Tungkol sa ginimo kapag trader sa mga Pilipino ang pagkawat sang bilyones ka pesos, no, nga kantidad sang kwarta sa mga Pilipino ti mo na galing, no. Kay ti bisan ano pag tinangkas-tangkas ang makaso pero bill sa gyapon, no.
Si ana First Lady Imelda Marcos, no, kay because sa iya sa nga edad. O kami may nabalik ka kwarta. Pero ti mura bala sa punto nga ang ay lagi na pandugan nga ti basta kawatan ka na, no? Ang tatay mo kawatan nangin presidente, no? So ti nila pwedeng balik pa Marcos sa pwesto. No? Kaling kay ti amo naman ang ginsungguran sang iban nga supposed to be ti may mga unity talks in between sa ila ni Manila Mayor Isko Moreno kasi nga ti hindi man niya away ni Aquino kani Marcos. Di away ta niya sa kontra sa korupsyon, away ta kontra sa kriminalidad, away ta kontra sa illegal nga droga. Hindi nga ti isa lang katawo yung aton yang ginakuan diri, no? Ginatibuong man. Ti kung isipon ti ama Aquino, napatay to si the late Senator Ninoy Aquino, duha na ka presidente naglalabay sa Pilipinas, so ay man Japon sulbar kamatayon niya. Kung sino nagtiro gito sa iya sa tarmac dira, no? Sa airport, sa Manila Airport, so ay mamini isa sa marason kung nga ang pangalan na sa iya ang aton nga airport. Ang international airport dito sa Metro Manila, nagpresidente si the late President Cory Aquino, way mamasulbar, nagpresidenteng bata niya si the late Benigno Noynoy Aquino, way man masulbar. Kumbaga dawari pa ni Japon sa mga kuan sa pinsaron sang grupo bisan nga duag pink na, no? Pero ti sa Japon ang pagpag-away dala Japon ang color yellow tigit plastar niya nang iya nga senatorial line-up. Ara si Dilima, ara si Bagilat, no? Ara si Ontiveros, ara si Jokno, no? Ara si Gordon, ti si Gordon nagapanguna sa investigation pero ti mapadalagan man lang gali. Ara si Meg Subiri nanon tabo, no, sa majority floor leader, no, nga si Miguel Subiri. Ara si si Chis Escudero, ara si Senator Trillanes, no? Sino pagid ning iban ni? So si ay madala diri ang makabaran si Kwan, no, sa attorney Nery Colmenares. Kauna naman ginpili diri makabanan, no, sang grupo sang One Sambayan. Grupo iya sa One Sambayan si Alex Lacson bago ini. Oy, ara pa si Nognog. Jojo Binay. Ay no daw ay nasang ginaisip ta na lang tikang ta kumagtikang kita puro padalagan Japon, no? Ara man si Senator Joel Villanueva, no? Kuan sa iya nga second term sa Senado, no? Sa diri sang pungsod Pilipinas, no? So 11 lang kulang. TDN sino, no? Sino ang isa, no? Sa diri makabanan, no? So ang Vice Presidente niya siyempre ara si Senator Kiko Pangilinan. Kami second term pa rin ni si Kiko Pangilinan pero gin-pick siya ni Leonard Robredo as Vice President. Tambong matugin na sa press conference presentation sa iyang line-up, no? Ang Senate Minority Floor Leader si Senator Franklin Drilon, no? Ang Ilonggo nga senador diri sa baybayin sa Western Visayas. Sige, no? So isurahan nato na korona kay ti masinandukot man ining presentation, no? Kay daw damo kuno nagsunggod sa sining ginpangpick yan ni Vice President Leni Robredo. Pero ti ang aton dira, no? Magadepende man ang Japon sa tawo, no? So ti galing kay daw pareho sa Bongbong Marcos color sang pink. Pwede man ni si Bongbong makapula mo. Bisa na may color man sa nga pula. Sige, latawan naton ini kay ti siling tagani by the end of November 15 mabalaan tanan ni, no, kung sino gid ang endorso sa administrasyon sa pagka-presidente at the same time sa pagka-vice presidente. But sa mga experts nagasiling, no, nga consider nga Sara Duterte for president, Bongbong Marcos for vice president, or Bongbong Marcos for president kag Sara Duterte for vice president. Murang aton nga bantayan makabaran diri man sa aton sa ringa pagpalagan. Oras sa Radio Bacolod Philippine Standard Time 18 minutos sa nakaligat sa taknang alas 7. Diri man sa aton sa iya nga palatuntunan. Oy, happy birthday gid gali. Sa kay nung Ariel Agent 69 Almendras. Ti pila na kapilo.
Sige, maayo lang nga pagselebrar sa imo sa barangay Alihis ang ibong espesyal nga daw. Dawan nimo diri sa bahin sang samtang nagakabuhi kita. So may you have many more birthdays to come, no? More blessings pa, no? Kag siyempre malawig-lawig pa nga kabuhi. No ngaye. Kilala kay Agent 69. Sige, nyo nabatan nato sa rin mga headlines sa aton nga pagparagan sa aton nga pagparabalik unahon to ko report ni Bom Franz Ando Burgos. Kunan tani ang ining aligasyon nga ti scammer kuno diri sa syudad sang Bacolod, no? Kag syempre dugang nga matalakay naton kag mga reminders, no? Sa mga pumuluyo yan naton kay ti siling tagani basta gani scam dapat malikaw ta sinidri mo. Kung nga daw ginatutoy man kita nga daw mga ido, no? No, kag daw kaganyat man kamo, no? Kag ti kon mabiktima na gani ti dayon na reklamo. Kung isabla may mga pagbasol-basol man kita, pero ti basta gani sa kwarta lang involved sining kusuliton ko naman, no? Basta kwarta gani ang involved, no? Dapat siguraduhay. Hindi nga ti magsalig-salig ka lang. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sa pira ka mga importante nga mga pahibalo. Palihog, standby. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibuloan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster
sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kon ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kun ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kun ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayos. Radyo Bacolod. Basta Radio Bumbo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagat sa Pamaradyo Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7. Sige, pasugpunan na ito niya makabanan yung report kay inasang aga ako haling kagabi. Sa kay inasang aga sa agag udto, tubtub subong. Ang ining parte sa aligasyon nga nagpang scam, no? Sang ginatos kalibo ka pesos. Ang kantidad iya sa kwarta iya makabaran ka konsidente ning kilala kay Saila Dalida.
presidente sa Purok Sawmill sa Barangay Bata diri sa may syudad Yasang Bacolod. Although na presentar ta naman to ang mga complainant, it's up to them na no, kung mag-file pa sa isang kaso, no, kung gusto nila, no, mag-file isang kaso, pero ti nabuligan naton sila facilitate, no, ang utiri kag napasabat man naton, no, ang mga natungdan. Labi na gid ang iloy ni Saila nga si Ma'am Loida Dalida. Pero tingin parabot nato ng Securities and Exchange Commission o CONSEC, no? So may parugyan diri no, si Attorney Rispal sa Securities and Exchange Commission, no? Kay balo ko mo scam nibla. Ti may ara para meeting scam do na tuligad, no? Ining RGS nga ti sa kind of pyramiding scam, no? Nga kung sa dinti milyones kito gani. O no, lapit bilyon, no? Kung isipon naton pila to ka bilyon, no? Pero ti ining mga RTWs gani like sa mga bayo sa sapatos, mga bags, no? Amo ni ang negosyo sang pamilya Dalida. So do may ari man na pang deliveran sini, pero may ara man Japon, no? Sang wala nakabaton, so do say nga naga reklamo sila, no? Nga wala sila nakabaton pero nakabayad na sila. Kaya mula ni galing kati nakuha ang kwarta pero wala na bayad, no? So ano ang parugyan diri sa Securities and Exchange Commission kag ti domain to pagdan kitang mga grupo nga ti do nagadesisyon na. Oh, nga tuod ti may scam, although may mga pruweba kita makabanan, no? Ang usad ka may mga complainant, no? So gin-entertain naton ini and it's up to the complainant kung ma-file sila isang kaso against sa natungdan. Ano ang pahayag sang Securities and Exchange Commission angot diri? Sekta si Bombo Franz Sandro Borgo sa Pia Kalinya. Bombo Franz, may gabi please kamin. Bombo po sa subong nga kay gina no dola dog nagalan no gidang pangalan sang ginaligar ning scammer. Ngin kilala ni kay Zaila Dalida Bombo Pons no kay tungod nga sang nagbigad ning mga inadlaw do tuhaw ang ini nga mga reklamo, complaints kag mga concerns sa nasiling nga persona nga ginaligar Bombo Pons nga isa ka scammer diri sa syudad sa Bacolod. So sa pag tanaw ni naton Bombo Pons nga pila ni ka mga complaints no kag sang mga concerns regarding sa sini nga issue, may mga pila man kita ka mga persona nga ginpang-usisa agin pang tanaw Bombo Pons no ang ilan nga mga experiencehan kag ano gid man bilang ilan nga mga tikang no or posible nilang mga tikang Bombo Pons para matapna ang inibi nga ginaaligar nga mga pagpangskaba not only sa bahay ni Zaila Dalida kag sa iban pagid nga mga nagliligan man bi Bombo Pons nga mga pagpanginto or sang sinibi nga mga online scams. So diri sa bahin mismo sang Securities and Exchange Commission intistingan ni naton Bombo Pons nga kuan sang ano ni mga posible nga mga guides no or sa mga persona Bombo Pons nga gusto man bipadangat sa complaints kung ano ni ang ilab nga pwede mahimo kag ang mga tikang no nga ilang pwede ano Bombo Pons nga mapatigayon para matapna di ang inibi nga mga persona nga na-involved sa sining online scamming. But before that Bombo Pons, not only for the SEC no gin-check man nato ng sabahin sang NBI te may mga pagsulundan man sila Bombo Pons nga gin-provide sa aton nga mga concerned citizens no kay tungod sa sinibi nga mga hindi man sa gusto nga madugangan pagid ang mga nabiktima sang sining scamming Bombo Pons tina-mention sang NBI. May definition man to ang NBI kung ano nga klase sang scam to, no? Correct Bombo Pons no yes, correct no. So may mga nagkalain-lain man nga mga scams no. May mga investment scam, may mga kung ano pagitabi yung mga scams Bombo Pons isang tinalikdan to may pila man no. Oh, correct no, mga pyramiding scam dira no kag ang ano ni ang rice scam pagidobla Bombo Pons so nagkasari-sari ni nga mga ginasiling ni nga ano ni nga mga estilo sa mga pagpanginto. So ti Bombo Pons check to sang NBI ti may mga provide to sila nga mga posible nga mapadangat nga mga reklamo kangay ni sang una ti estafa, ikaduha ni amo ni ang syndicated estafa, and then Bombo Pons amo ni ikatatlo which is nga do kadamo bisang mga nabiktima amo ni ang large scale estafa no. So kung balikan ni naton hindi ini Bombo Pons magnubo sa anom ka tuig ang sentensya no sa persona nga proof be nga isa ini siya sa suspect sa or napatikan sa sining scamming. But Bombo Pons sa bahin sa SEC ang hatag diri sa aton sang SEC nga posible nga mga information para sa aton man nga mga listeners no
nga ma-edukar mas labong bupons kung ano nila mga butang dapat nila pagaunahon nga pagaobrahon para ma-file sang insakto, no, kung gusto gid man nila magpadangat sa complaint regarding sa sini nga mga persona nga na-involved sa online scamming or mga scams bumupons. Sinag-mention diri ang OIC sang SEC Bacolod nga si Attorney Annabel Respal nga una bumupons, no, for example basta product gani kung may mga products involved diri, una ginangapay checkeron bumupons ang sabahin sa DTI nga permit, no, kung ano gid man ka legit kag kung posible ni sa bumupons nga makabaligya pala. So at least may guide sila, ha, no? Yes. Kaya nilang Amo gani bumupons, no? Base ko na pamuno kay na pamunuan ni base damo pag magtuluhaw nga lain mga klase sang scam ni. correct, no? Dito kadamo na didaan bumupons nga nagatulohaw sa sining mga scams bala na do pila na kita ka receive sa mga complaints regarding sa mga scams. But balik kita bumupons ang na-mention to sang SEC, no? Ati ang sa kung may product involved gani, diya mo na siya ang sabahin sa DTI kay may mga sila bumupons nga do may mga nagakaigo gid lang ang mga specific na mga nga mga datas, no, regarding sa mga products bisan isa ni ka mga persona or sa sinabi nga business owned sang sinasiling individual. Not only sa DTI bumupons but also mga business permits man no, para mangin legit seller dirabi or business owner, may mga nagakangay ni nga mga legitimate nga mga papeles kangay sa business permit ng kung ano pag dirabi bumupons, no, ang sabayan man mismo sa DTI nga mga certificates kung ano pag no, nga posible mas damo mas maayo pagid mo bupons so naman mismo sa SEC, no, kay kung kulang di ang ibanda na to makuturan masiling sabi din pagid bi amo ni bi ang kulang nga papeles, so need paginam na mga mo nga ipakita para mga patihan ding legit nga seller, no. So galing sa bahin ni Zayla Dalida bumupons may mga may mga valid ID siya nga ginpakita kag mga nga mga sa business permit, no. Ano man siya? Well, bumupons, no, ang sabahin sa nga DTI amo na siya ang may ara siya, no, pero ang mostly ang gina-provide bumupons nga proof bala nga isa ka legitimate na business owner. Damo na. Correct, no? Ano ba yun, ang business permit usually bumupons ang ginapakita yan, no? Siyempre sa page bala. But amo na sa mga butang nga ginapakita man ni Zayla para masiling na tambing makakuha siya sa mga customers, makuha bilang salig bumupons, no? Pero susubong nga kay Ginan, yung secretary, may nagsasek, no, ang sa kay Attorney Respal para si bumupons ng amo lagid man ang mga dapat naton bantayan kag mga dapat panilagan, especially kung sa online business ka na, no? Kung mag-transact ka dito online, so amo na mga butang nga dapat naton pangitaon kag posibleng aton ipamangkot, no, sa mga legible nga mga persona or sa mga sa mga nagakatigayon sa mga online business sa bumupons. So kaga may panumdum man siya mismo sa mga customers, no, nga mahilig dirabi mag online shopping dira, no. Kaga syempre subong daan nga pandemic kabalugi kita nga dudamo nagkakinanglan sa aton or nagapangita sa mas barato bilang ang mga prices, no. Well, ang mas barato na to pero magahalong gid kita kay base bilang barato na mahal pag tungod nga or nagduble pag nga ato nga problema kay tungod kita gali na scam na, no, through online. But sa bahin ni Zayla Dalida bumupons damo pa ni sang mga investigasyon nga or mga pasikot-sikot nga pagagyan before naton or before ma-conclude sang kadaman sa aton kung isa gid siya bala ka scammer, no, or nagpatigay sang illegal ding buluwaton ang nasiling ni nga si Zayla Dalida. Pero bumupons, no, patayon pa ini kay so far sa sunuman mismo sa pagpakigangot man naton sa bahin sa Barangay Bata dito may duwa na kuno ka persona nga mapatigayon sa mga pagreklamo, no, batok sa kaya Zayla Dalida pero way pa ni bumupons na finalize, no. Kag sa bahin mismo sa NBI gin-check din nato ng mga authorities bilang nga posible ding makabaton sa sining mga reklamo. Well, sa bahay sa NBI bumupons wala pa gid, no, wala pa sila na receive sang sining complaint or pangalan ni Zayla Dalida, no. Kag sa police station 3, no, dito may gina-allege man to bumupons nga isa ka pulis nga hindi gusto magpa-blatter kay because nga wala diri na ang mga complainant hindi taga Bacolod. So do kadamo na bala bumupons nga posible bin naton nga pagatanawan or pagatanaw naton nga para ma-conclude, no, pag ma-finalize naton kung involved kung tuod gid man, no, nga isa ka scammer si Zayla
dali Davao Mopon. So aton pagina siya nga pagadugangan pagid no para babantayan sa ato man nga mga kauturan kay actually bumupon so kadamo sa mga complainants bala nga aton nga gakabaton so kadamo gid sang ilan nga mga concerns and questions bumupons kung sa diin na subong si Zaila Dalida. Well, amo na gani bumupons nga kikangutan nato ng iyang iloy para makumbinsi man si Angelica or si Zaila no. I mean si Zaila bumupons nga mag-resurface bala kag magpakita kag mapabutsyag yaman ng sa iyang bahin kung ano gid man ni kamatuod ang ginaligar nga siya isa ka scammer bumupons. Yes, Bombopons, no? So, ari din may payag diri sa aton ang OIC, no? Sa Securities and Exchange Commission Bacolod ni si Attorney Annabel Respal. They have to make sure that that online na ina is either DTI registered or SEC registered. Okay? Kung DTI registered, okay, so siyempre sa DTI. Pero kung SEC registered, sa amo na sila ma-reklamo. Okay. Pero the fact that it involves exchange of money for the product, it's still with the DTI, the Consumer Protection Law na ang cover. Question is this, what if hindi siya registered? No? It has to be reported with DTI. It has to be reported with DTI. Kaya ang kailangan din bakal, produkto ang exchange of money. Okay. Okay? So, ang munang himuon nila. And then, another thing is because the social media ina siya, no, NBI can be of help. Because that na mo, di mo ma-determine kung di na yun ang source ng IPI, ang IP address mo. Diba na? Very important din na siya nga mga ahensya sa gobyerno na pwede sila makatulungan. Pagdason, hindi nila itaguon din nilang ebidensya sa ilang payment. Isang ilang payment pala, so I suppose siguro nagbayad na sila, no? Oo. Either bank or other forms of money transfer. It is very important for them to go to NBI or to DTI or SEC man for that matter, which is registered corporation, because NBI Bacolod, wherever it is, can deal with NBI offices kung piinin na ang sila nga nagbaligya sa ila. Kung DTI man have also other offices outside of Bacolod where it can coordinate, that is what we call the network linkages nila sa mga government offices. Okay? Naamo na siya. So, office to office na siya kung hindi covered. Kaya I suppose siguro ang nagbaligya sa ila, hindi man taga-Bacolod, no? Yes. From Manila, attorney. Manila. So, most likely, if they deal with NBI, NBI Manila will help them out. And also, DTI has the office in Manila will help them out. Okay? Or even SEC. Kung it is an SEC registered corporation, sir. Ha? Oo. Okay. Sa kusito, paghatok yung tamang tapos, kapag you're dealing with an online system or lending company, no? Panundong mo nyo yun naman sa mo sa registration number. Then you have to make sure that there is an office number, which should be a landline. So you know the exact office address. And then at the same time, it should be where the government officers, where that seller is. Okay? So, okay, so that's important. But people might say, there are players, the permanent office out there. Okay? But then you have to make sure that you have of the person you are dealing with. Okay? Para kung meron na ako sigurado nga gamit na ng number. So it's very important to have a government ID for parties, no? The seller and the buyer. Okay? So mo lang nangagon. And if there is doubt, don't. Okay, Bong Franz, so gimplastar na ito di Rispal, no? Ang ilaman sa ni abing responsibilidad sa SEC, no? Angot sa sining issue, no? Oo. Correct. May mapanugyan sa. So ang registration, no? Sa DTI mo na ang importante or SEC tong na namin niya?
Yes, correct mo Pons. No, both ang sa DTI man no, kay isa man ini sa mga ni Pons, credible ba lang ahensya. Basta kung ikaw gani nagakapyot sa isa ka negosyo, so dapat may mga may mga may mga certificate bala, no? May mga eligible mo tabi nga mga papeles para hindi ka bala pag-question no, sa mga customers Pons, no? Amo na ganing ang ining nga mga SAE or ang ining nga mga ahensya sa gobyerno. Kung sa Republic Pons, connected ni sila, no? Kung ikaw ba magapatukod sa isang negosyo, kinanglan mo inisang SEC, approved ka sa SEC, tapos may DTI permit ka man. But not only sa DTI permit, may business permit, so on and so forth, pagid Pons, no? Para may ipakita ka ba lang why kaya sang hukos-pukos nga sa nga negosyante Pons. Okay. Sige, anyway, tiatis, mangin giya, ini sa ila, para nga hindi man sila abi ma-intuan dira, no? Kay ti siling kaning inang bumanro basta kwarta na gani ti dapat siguro duhay na, no? Kay ini single centavo ginapangabudlayan mo man mo, no? So ti dapat isituit taman, no? Nga kung ano ang gihuta sigurado bla kay budlay na, no? Correct ka mo ganyan. Pupons ti basta kwarta yung pag-istoryan budlay gina no kada syempre init din sa matas ng tao mas money involved na ang istoryan mo Pons subong sa atong mga kulturan isa naman sa mga leksyon naman sa aton no kay tungod nga pila na ka mga scams ang naglalabay diri sa Bacolod which is ang mga ginasilingbing mga founders sa sining nga mga investment scams or sa sinibing nga mga online scams Pons hindi nakitaan no. So isa ini sa mga reminders naman ni naton no kaga pagatandaan ni naton kag mismo kita nga mga resident o mga pumuluyo hindi man kita bubukos magpasugot nga magasulit aton nga kita liwat ang mabiktima sa sining nga mga pagpanginto Pons. Sige, salamat gid Bombo Andrew. Yes, Bombo Pons, so para sa pagpangalagad sa Zona Libre ni Bombo Franz Andrew Burgos para sa mabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Franz Andrew Burgos sa Securities and Exchange Commission o kon sa SEC. So, ini, no, sa nasiling tana is allegation, no, against ni sa ila. So, tigin entertainer naton sa liwat, no, ang mga complainant, and then gipasabat ang natungdan, no, and then in other agencies sa muna ginapangwaan naton isang mga reaksyon, like to ginasabahin sa National Bureau of Investigation o kon sabahin sa NBI. Pwede man na, no? Sa didri makabanan nga sila nga makapabulig sila da sa NBI pero ako na mula ni, no? Kung gusto nyo kayo kung desidido kayo mo feel free, no? Nga magfile ang kaso kay tubangon man na sa mag-iloy na, no? Ina nga kaso pero basi kung ang inyong na purely pangguba ni sa ila, no? Kaya hindi lang kamo desidido magfile sang kaso way pulos no? Way pulos kiti paano tanabi matadlong kung mahibaloan ta sulihi nga iti indeed may ara gid man sa may ginhimo nga pag-scam ining mag-iloy, no? Kung ini makamoy mag-file sang kaso muna bla aton paabuton tana, no? Kay ti handa man I think nga handa man ni sila nga tubangon, no? Ang kun ano mga klase sang kaso nga i-file sini sa ila, no? And ti amo ni bla ang akon man nga obserbasyon, no? Kay ti sa sitwasyon, no, between A, B, and C, no, nga kuan bala nga sitwasyon, no. So ining si A nagkadto kay B. Kay si A gina-refer nato ni na si amuning mga reseller man or ma-order, no, sa kay B. So si B amo ni si Sayla, no. And then C. So ang C amo naman ini ang kuruan nila sang supply, no, or masiling tabi manufacturer kundi man nila gina-order, no. Pero galing kay si A nagreklamo kay nakahatag na sa kwarta kay B, no, until now wala Japon ma-deliver ang supply nga gin-order niya. So ang subong, no, ang issue between sa kay A kag sa kay B, no. So tiyan mo na siya ang issue, no, kay naga-demand si A nga i-refund ang kwarta kay wala man, no, ang kwarta ginhatag sa kay B kay wala man na deliver ang mga supplies, no.
So amo ni gani gusto naton nga pasabton kay diri si Sayla, no? Kay nati iloy to si Ma'am Loida, no man ni nagsabat, no? Kay pagpanginwala niya man, no? So ti ang transaction ara sa bata niya, no? So ti way patani kabalo kung ano ang koneksyon ni B, kung ano ang ang problema sa tunga ni B kag ni C, no? Kay base ining si B nagahulat man Japon sa order niya didto sa kay C, kag ang kwarta nga ginkuha niya sa kay A, no, nahatag niya man didto sa kay C. Tingwa ni sa karon, si A gin-scam ni B, si B gin-scam ni C. Kon naghatag naman sa didto sang kwarta sa bahin sa ginorderan nila nga until now wala man iya, no, naka-deliver o kung nakapadala until now. Na amo na ang sitwasyon, no, nga ako pretending ating inaplastar ko sa inyo, no, pero at this point of time diri pa lang kita sa kay A kag sa kay B, why patani ka balo kung ano ang status sa pag-order ni B dito sa kay C. That's why nga ti amo na gusto taman tani, no, ma-interview, no, si Sayla, no, kamakwaan na sa isang iya nga reaksyon. So muna ito ginagiparawagan kay ina ni Ma'am Loida, no, ang iya nga bata nga kundi ti magpita, no, ti arang imo iloy no, Sayla, arang imo sa nga iloy nga hindi ka man naguro pagpabayaan sa imo sa iloy. And if you think ti legal kag wala kaya sang megin scam dira, no, so feel free to come out in open, no, para masabat maproteksyonan mo ni imo sa kagulingon, maproteksyonan mo reputasyon sa imo sa nga pamilya, no, at the same time sa imo sa nga iloy, no. So maluoy ka sa imo sa nga iloy. That's why nga ti ang aton i-present isa-isahon ti pangkuan sa order nga makuha naton ina, no, makakam up magita sang konklusyon, no, sa aton sa nga investigation. O once nga nagpadangat diri sa reklamo ang ini mga natungdan, no. So sa ginabaligya nila ti RTWs, no, ano na may mga bayo, shorts, mga gamit sa balay, habol gulo na, mga kortina, no, sapatos, mga bags, no. But do you think daw mapati ka mo kung magsiling ka almost 5 million tanan-tanan, sus Mariusep, sa amo lang ni nga mga tilon sa maling ni gani mga imitation ni, no, ining mga ginpang order sa iya o ka mga produkto sa nila, o doon sa siling ko hindi man gidya siling malahalon sa mga bags. Hindi man na Louis Vuitton. Kung kilala pa, Louis Vuitton, hindi man na Louis Vuitton, hindi man na tawag ni sa ganay, hindi man na Hermes nga pero sa bag yan ni Jinky Pacquiao. Nga milyones ang bili, no? So, grabe. So, tibalo ka mo, no? Ako personally nakabaton man ko ano to if sino ini, no? Ang nagpadala, no, sa diri makabanan sang sang ano ni gani sang mensahe diri sa akon personal o ka nagasiling at ginskaman sa kuno, gincheck ko ang iyang no, gincheck ko ang iyang profile, tatlo gikabilog iyang friends list, no, tapos wala sa maposting sa kunano, tinabla daw kwan lang gid bala, mareklamo ka na malanggid, manago ka pa sa troll, no, nagbuhat ka pa, nag-create ka pa imo day asang imo nga profile, pic da kag profile name mo da nga troll, no. Ti kung seryoso ka sa reklamo mo kag gusto mong entertainero namon ina, no, pakita ka mo kay ti hindi nyo man niya kami pagbaton diri nga daw daw tawo kami di sa lubi, kami entertain lang kami sang amo ni kahapos, no. Kita nyo nga aton nga gina-entertain, may mga interviews kita, may mga kopya sa mga blatter nila, no? Kaya hindi man ta gusto nga mangin kwan mo, no? Mangin lango-lango mangitabla sa kanginan. Kaya total ari nak mo nagpalapit, ibis garantay, no? Kaya hindi kun bala may ara magid sang scam nga natabo dira. Or gin scam magid kamo, no? So amo na nga aton, pero ang lain sa iba sa ulihib la malatras man kamo kay mo ni why makamo sang kapasidad o mapal sang kaso, muna akong ganing ginat-challenge na kamo. Ti, paano naton inabi matadlong amo ni nga tiko nga mapalakad, nga may mga tawo nga nagapang scam,
o nagapang-into, no? Sa isig kapareho sa nila kundi ta pagpadulaon. Pero di na matuod lang, no? Ang aton dira kita sa kamatuoran. Oh. So, at the same time sa social media ang aton sinadra, no? Ngati lang taon taman ang sitwasyon, ini presentasyon pa lang mo, no? Di magsiling ka scammer, di nalog-lahog mo magsiling ka scammer, no? Tapos magdalahi ka na sa ibang nga tawo, da ngati upod sila nga duwa kun ano, no? So why pa kasayt ka sa mga proof and evidence ni diri? Although may mga interviews kita, no? Mga padala na, may mapera padala na, mas makabulig na, no? Sa investigasyon nga pati ganoon, no? So, magkalong-along kita, kasi mag-post-post ka lang sa Facebook, so balaw naman kamo, may cybercrime law kita. No? Violation na sa ato ng cybercrime law. No? Ngati mang halit kada imo ya, maguba ka, magubuon mo lang ang personalidad. No? Kaya kung nang scam na sila iya, ti ila man na tubangon, no? Ila man na palamungol, pero ti dapat diri kita, no? Focus. Sa diri ba kabaran sa insakto, no? Kag detalyado. Hindi nga daw kapos ay hambalo mo lang yati amuni o padalaan nyo lang kami diya sa mensahe mo muna o tapusan hindi makabugani makontak anay katawgan ka mo sa messenger hindi magani makita o tigwa na bugos no sobrang lang aton ginayo way makita sa may ginabalibaran nga mga reklamo diri o kung may reklamo nga ginapalabot especially diri sa Bombo Radio. So ti mo na sa mga kabaran ti i-check gid ang registration there's a SEC no o kon sa DTI no kag sa ti kung may mga business permit sila para gati hindi man kamo maghinulsol sa ulihi no hindi man kamo maghinulsol sa ulihi nga ti gwa nyo no daw ilintuon man kamo hindi nagpati-pati man kamo damo mura bla siguro hay nga mga bagay ipo to las 8 na sa kabiri sa ato sa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. This time, no, katuan ta report ni Bombo Ansido Soria diri man sa ato sa ring pagpalagad ba ti ang budget to sang syudad sa Bacolod nubo ang budget tao. No, sa dinhi makabanan sa bahin sang aton nga syudad sa Bacolod, no, ang probinsya mga 5 billion sobra lapit 5 billion. No, ang budget sang aton nga probinsya, no, sa Negros Occidental, no. So hibalang tadi kay Bombo Ansido Sorilla kami interview sa kay Vice Mayor Elicid Familiaran and Chairman sa Committee on Finance nga si Councilor Cindy Rojas. Kag of course di ining patukuron nga Kidney and Lung Center no diri sa syudad sa Bacolod ara sa first reading sa Kamara de Representantes kay yung hospital no by 2022 hulat na lang kita sa construction no nga madala ini sa budget no by 2022 no sa dili makabanan ang ining aton nga Bacolod City General Hospital no kung sa dito damo naman to mga pledges to no nami kali ko nagapadulong ang eleksyon kay no daw ginasalod lang daw ulan ang mga pledges sa mga kandidato siling si senador amo ni no may preso siya nga matag sa milyones man no grabe kang pagkongkur no sang city council sa aton Bag-o City Administrator no nga si Attorney Joseph Edward Kwansing. Check ta mga report sa Bacolod City Government Center. Bomboan, may gabi please come in. Bombo Pons pasado na sa first reading no ining pag-establish bala sang Bacolod Negros Heart and Kidney Center. Bacolod Negros Heart and Kidney Center Bombo Pons no ining House Bill number 2686 nga ginapasar or gin-author ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya no so sulo kani sa iya so no, sa kay Congressman Greg Bombopon sa consultation meeting na ginpatigayon sa House Committee on Health para sa ning House Bill number 2686 so na-informar siya nga ang DOH nagasuporta sa ning establishment ng heart and kidney specialty center sa siyudad sa Bacolod. Filed ini siya Bombopons initially ang House Bill number 7454 during his first term sa 17th Congress. Kagin refile. Butang balon gin refile
ini siya ang House Bill number na nga 2686 sang 2019. So, Bombo Pons amo ini siya, and sulo kay Congressman Greg, hopefully mapasulod niya ni no for second reading hasta nga tuloy-tuloy na kahit syempre dira pa naman ibalulon kung pilaning budget sini, and hindi lang for Bacolod for the province man of Negros Occidental sa establishment sini. So amo naman na siya Bombo Pons kay debla mga specialized dapat nga sa heart or sa kidney, no, amo naman na ang isa man no sa mga kinahanglanon naton. Kay man ang ining base sa record bala Bombo Pons, no, so no, kay Congressman Greg, ang cardiovascular kang renal diseases remain among sa mga top causes sang death sa pungsod. Kay at least 200 sa data 276 Filipinos die of heart disease daily, while more than 28,000 nag-undergo sang regular dialysis because ng kidney problems. Bostood sa kadamo sa Bombo Pons, no, Drias aton sa may syudad sang Bacolod, no. So so dagani sa kay Congressman Greg Bombo Pons nga there are only 2 government dialysis centers sa probinsya and only 1 tertiary government hospital kag naga-cater sining patients in need sining delicate bala nga cardiovascular kag renal procedure. So ambal niya hopefully na matigayon naman ni isa na ka proyekto for Bacolod City and for Negros Occidental. Pamatiyan naton si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Consultative meeting October 18 no? Sa House Committee on Health. Ini siya offshoots ang yung patigayon yung committee hearing sa nagliligad. Ipasulod na siya for second reading once mag-resume ang Congress. No? So ang ining tukol sa Bacolod Negros Heart and Kidney Center, gin-file tayo siya na way back 2018, no? And then gin-refile naton sa second term, agamo ni nag-giho na siya subong, no? Ang commitment ng Department of Health sa aton manging kabahin ini sa ilang development plan, no? Sang DOH meaning ara na sa nakalinya na ang mga programa na implement for Bacolod City and Negros Occidental. Bakit nakita nila ang need for us to have our own heart and kidney center there. Sila ang budget sinako, maamo sina, wala pa na yan. Sama na? Wala pa na siya. Oo. No. Mundo, and then ang DOH a new hospital na ang focus lang is for heart and kidney treatments, no. So amo na ang tinutuyo gid sina, no, kay in the past up to now kadamo gid sa mga taga Bacolod nga kinanglan bala sang mga operations, no, for heart and kidney kag dito pa is Manila, no. Bangod nga ato dito ang mga advanced abing teknolohiya, kag it would be cheaper kung dito, no, like sa heart center or MKTI bangod din sa government hospitals, no. Although in our case diri sa Bacolod may operation naman nga mga ginapatigayon ang Corazon Locsin, kinanglampigin na isang dugang suporta from the national government. That is why naging file taning nga bill with the intention, no, na tagaan ang tutok sang national government ang ini nga mga problema sa aton makapuran diri sa syudad sa Bacolod. Kabilog nga Negros man. Kaya ang pag-file tani is not just for Bacolod City, no, for the entire province. Sa ginukdan man isang mga kongresista sa nagkalain-lain ng mga districts. As to kung kundi ng location mga ano sila sa next pagid na iya together sa ano. Although may plan na ang Department of Health kung paano nila i-implement ni siya, no? Ang paggatang sang heart and kidney specialty center, but i-finalize anay namon
no, once mag-approve na siya on second reading, no, kay para at least plastado ang tanan bala. So ako hingagaw ko ni ang bill kasi at least we have the legal basis for implementation of this, no. Kabalo kita natin hindi niya siya mahapos no, kung hindi mo man madali, no, but I think nasugura na ang legal framework na include na siya sa Department of Health programs, and then i-give on time na siya. Alright, see. Bumbuan? Okay. Okay, sige. Dali lang gid. No, kanutod si Bumbuan. 7 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8. So, Bumbuan, nabatian ta si Congressman Greg? Yes. Nabatian natin si Bacolod City Long District Congressman Greg Gasataya. So, tayan-tay na, no? Kay kung makapatukod naman kita diri sa Bacolod kag sa province of Negros Occidental sang heart and kidney center, no, nga dako gid siya para sa mga kaukuran naton. Anyway, Bumbupon, speaking sa liwat ng syudad sa Bacolod, ongoing ining budget hearing nga ginapatayon subong sang komitiba ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas, Committee on Finance and Appropriation. Kay man sang sa sa regular session sa makatapos ng sangguniang panlunsod na aprubahan ining sa first reading, no, ang proposed 3 billion 250 million nga budget ng syudad ng Bacolod, 3.250 billion budget ng syudad ng Bacolod for 2022, year 2022, meaning next year. May pagnubo na diyo kung pagtaas? May 25% higher than this year. Okay. So, 2.6 billion. So according diri kay Committee on Finance and Appropriation, Councilor Cindy Rojas, ang budget increase attributed ni siya Bumbupon sa National Tax Allotment, formerly amoning Internal Revenue Allotment nga gingrant following ang Supreme Court's Mandanas ruling nga sa pagpasaka sa local government shares of national taxes. So diri, ginpahayag ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas ang 2,156,905,199 pesos on 66% ng Bacolod 2022 budget. Maghahalin ni siya sa national tax allotment, and ang 1,093,094,801 pesos or 34%. Maghahalin naman ni siya Bumbupon sa local revenues. So, ang dako nga bulk sang budget makadto ni siya sa COVID-19 response sang syudad. So, tiamo na ang bala naton gani Bumbupons nga manaway man gid gani isang mga opisina bala nga na buhingan budgets go ang mga nabuhingan ang travel expenses. Pero nadugangan naman sa ilang mga supply so amo gyapon Bumbupons, no? Siyempre, ang health, no, ang sa City Health Office, dako gid nga budget, kung siyempre amo nang ginambal sa COVID response bala. So that is why ongoing man ang iyang budget hearing. Pamatiyan naton, Bumbupon, pamatiyan naton ang chairman ng Committee on Finance and Appropriation, Councilor Cindy Rojas. Yes. It was approved on first reading sang Wednesday. So, we are holding sessions of budget hearings right now upon sa mga different departments, no? For ika-second day na ni naman subong. Oo. Councilor, anong rason nga nagtaas aton budget for next year? At tungod na sa Mandanas, muna nga naging taas-taas ang budget nato, no? By 25%. 2.6 sa last year. From 2.6 this year, for next year we are 3.250 billion. So, diin ang dako nga box ang budget makadto, Councilor? Of course, ang dako nga bulk as usual, no? Sulod yapon sa health, no? Sa City Health Office nato, no? Ang ato DSSD, dako man nga chunk, no? Ang increase sa ato nga mga
BCPO dalag po man ang increase ang aton nga mga fuel, no, kay kinahanglan gid for their for para sa ila day-to-day operations, no. Sa mga social services, no, dako man ang budget, no, peace and order. And so far amo na siya ang low bulk gid ang aton nga budget. May departamento, councilor, nga, let's say, nabuhinan siya. Ila budget? Actually, if ever, magiging may buhin ka, very minimal, like only for like mga traveling expenses, no, because wala ka travel subong, no, very minimal, no. Although so far nakita ko nga buhin do amo lang gid na sa mga traveling expenses lagi sa mga mga iban lang nga mga trainings, no, kay wala kasi na subong tungod may pandemic, no. Pero ginbawi man sang increase sa sa like for example mga office supplies, no, sa mga expenses sa like for example sa aton nga City Health Office, no, naggamay po ang traveling expenses nila pero ang ilang office supplies nagdako, ang ilang mga medical expenses nagdalalagpo man itungod nagdamo ang ilang expenses, like for example mga vaccination cards na that's part of their expenses, no. Mga gamit nga ginagamit natin sa vaccination, mga gloves, mga medical mga medical staff bala, so na-include man tanan, no. And nagtako man ang ilang budget for other professional services kay kadamo kita gipangkuha ng mga contract of service ng mga nurses kag doctors, no, kay silang lanon din nato sa aton nga vaccination drive. So even if we have a decrease in iban nga bagay, may increase man sa iban. Oo. Saan matapos imo budget hearing, councilor? Hopefully by Tuesday tapos kami. Okay, and then tapos pasulod mo ni sa second reading? I have to make a committee report. Okay. For approval ang committee report sa Wednesday, no, hopefully kung matapos ang budget hearing, inuwaan namon nga matapos. So makasulod na for second reading siguro the week after next pa. Okay. Makasulod tapos ang committee report. Basta before na mga anong target sa councilor nga mapasarta ang budget? Siguro before middle of next month, kung okay naman ang tanan, hopefully, no, mapasulod na lang ang mapapasar. Okay. Bumuan? So, bumupot kaya naton si Committee on Finance and Appropriations, Councilor Cindy Rojas, ang bagyan ni sato ni Vice Mayor Elcid Familiaran, na mas mayo na ang tidako ang budget, butang balon, dako man ang imos nga mapunduhan, ang serbisyo mo para sa mga pumuluyo, mas dako-dako man, despite the fact na bumupon, kasi syempre, balaga pa kita sa COVID-19. And sa session man, sa makatapos sa sangguniang panunsod, amo man ang gin-confirmar gani again sa reaction man ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa sining sining appointment, no, sang bagong city administrator Attorney Edward Joseph Quansing, halin siya bumupon secretary to the mayor, and then siya na bagong city administrator kasunod sa pag-resign ni former city administrator M. Ang kay nag-file siya sa iya sining certificate of candidacy sa pagpapili, no, sa pagkakonsel sa Bacolod sa palabuton nga 2022 elections. Bumupon sumatihan naton sa ang kabahiman sa aton nga interview kay Vice Mayor Elcid Familiaran. By almost 600 million because of the Mandanas ruling. Case niya din file sa Supreme Court sa nagdaog. So mo yung person nga may increase siyang budget. Paano nationwide Oo. Okay. Inang somehow Vice although pakatubang kita pandemic pero maayo ina for sa aton for Bacolod City, especially sa Pumuluyo. Damo sina. Nagdakong budget. Kung nag-increase mo budget, nag-increase man ang imo spending capacity mo sa mga projects and programs mo. Oo.
Pero like for example, wala mo sila, what is your unfinished business kung maglaban ka? Oo. Isang finished business. Sila daw wala ang handumanan. 1975 pa lang not all roads na simento. Oo. So, kung ginapahat-pahat mo lang ang kwarta mo. Oo. So, only that nag-COVID kita, ang mga budget na focus sa health, then realign, so nag-stagnate ang growth mo and development ang ibang mga projects na set aside. Okay. Iba ng this year nga or next year nga budget focus yapon sa COVID. Okay. Vice, on the other hand, Vice, approve na ang appointment ni attorney, Vice, City Administrator, Vice, Joseph. Yeah. Yes, approve yung appointment as City Administrator. Oo. So, effective, Vice, ang appointment? Well, effective yan as to when the mayor signs the appointment. Okay. So, kamuya sa sanggunian, basta ba mo sinati, aprubahan nyo man, Vice, no? Are there, Vice, mga concerns or gin-raise nyo kay Attorney Kwan Sing being the new city administrator? Wala man siya may nag-raise sa mga issues and concerns. So, ang iniya, Vice, ang iyang pag-appoint siya ni because si former Councilor M. ang nag-file sa COC. Yes, may vacancies sa office that needs to be filled up. So, siya ang choice. Okay, Bombohan? Dapat yung Bumbo Pons, no? Si Vice Mayor Elcid Familiaran, no? So, Bumbo Pons, sa maning mga update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagat sang Zona Libre, ini si Bombo Ansel Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansidol Sorilla. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8. Driman sa bahin sa ato sa ringa para tuntunan. So anyway, ulaton na to na. Good as kuha naman na, no? Approved sa kay balamo ko isa sa first reading and then mera sang mga ipatawag nga committee hearing. Pasar sa second reading ko isa ginadala naman lang na ang third and final reading. So para sa approval, no? So nagtaas-taas kita imakabaran sang aton nga budget by next year, no? Bisan pa nga sa sining pandemic. So ini because kuno sang manda na sa ruling, no, sang Supreme Court. Expect gani, no? Kay subong, no? Base sa pagpatag mo sa aton ni sang mga naglabay dira nga chairman sa Committee on Finance, no? So 2021, so kung nubo ato correction subong by 2024 or 2025 dito na balaan nga manubo ang budget taman. Okay, in preparation na within after 3 years kuno mo, no? So pero bisan pa paano why man kita sila nga nagkakapo sa budget kung mas maubos sa dayon may mga supplemental budget man kita as mandated by the local government units at sa mga LGUs naton local government code, no, pwede kita kapapasar sa mga supplemental budget. No, so focus man ta Japon sa COVID-19 ang sa sunod nga tuig 2021 nga budget diri nga amount to 3.2 billion pesos, no, para sa syudad sang Bacolod. Sige, halin sa syudad sa Bacolod dito nanta ang probinsya sa Negros Occidental, no, ang budget man sa probinsya sa Negros Occidental po sa kay Bombo Dennis Rubica. Pinabatian naton si Governor Bong Lacson ang wala nagapersa karon sa bahin sang sanggol ang panalwigan, no, nga padalion o kon T-Rail Road, no, ang papasar sa budget sa bahin sa probinsya, no, sa Negros Occidental. No, so bagay dapat matun-an gina naton sa maayo, no, kag siguraduhon taman nga ang programa
no? Sa di makabanan makalabot gid sa ordinaryo sini nga mga pumuluyo kag indi sa bulsa sang mga politiko, no? Kay kwarta na sang tawo mo, no? Kwarta na sa pumuluyo, no? Kwarta na sa mga Pilipino. O ti amo ning ginantaw naton di karon nga makabanan ngati bisan pa paano sa pagboto ta sa mga politiko nga binutang ta sa posisyon, bisan pa paano sila makamani sila ka madumduman nya man ang mga pigado nga mabalik man ang maayo nga serbisyo kag mga programa para sa mga pumuluyo nga amo ning ginakaltasan ta sang buhis. Kag ti kwanta man gina-expect man nga ibalik man aton ini sa ira. Sige, check naton si Bomo Dennis Rubica sa Piakalinya sa Provincial Capital. Bomo Dennis, may gabi press kamin. Bomo Pons, samtang nagadako ang budget sa naton sining probinsya, mas dako makuno ang mangin responsibilidad, no? Bomo Pons, mo niya ang nangin payag karon sa aton gobernador Yubong Lacson kasunod nga ti sa tinikdan nga adlaw agin submit nato niya, no, ang proposed provincial budget, no, sa aton sining probinsya for 2022 next year ya nagsaka kita bumpons, no, kay last year as naton ti ito 4.4 billion. Subong niya bumupons naglabot na kita iya sa kwan sa 5.9 billion pesos ang atong proposed budget, kay 5.7 billion din sa bahin sa kwan sa atong general fund plus sa atong sining budget sa operation on budget ato sa EEDD naton, Economic Development Economic Enterprise Development Department nga 183 million. So mga 5.9 billion pesos bumupons, no? So sa statement sa gikuan naton payag si Governor Lacson kanong iya sining mahambal sining kanakon nga budget sa aton sining probinsya for next year, niya ti more budget, more responsibility, no? Especially bumupos sila matutok sa gapon sa mga kagastuanan, no? Sa nato sa probinsya iya para sa pag-away sa COVID-19. Kita balantan bumpos, no? Kadamo pa sa naton gina-maintain, ginagastuhan sa aton kampanya sa COVID-19 ang aton operation karon sa tatlo naton ka mga COVID hospital. Ang Valladolid, ang Gobernador Valeriano Gatuslao Hospital sa Mamaylan, kag ang Cadiz Hospital, na muna tatlo naton ka mga COVID hospital sa probinsya, no? Plus pa ng aton nga tatlo man ka mga quarantine facilities sa probinsya, ay labot sa mga quarantine facilities sa mga LGUs naton. Plus may molecular lab pa kita bumupos ngayon na maintain, no? Dito sa sa Valladolid, kag di sa may Silay, no? Siyempre yung mga gasunod ang mga RT-PCR test bumupos siya ti probinsya na nagagasto. Okay, iban pa yung makagastuhanan nakapanyas COVID-19. Of course, sa sining budget duga pa kita bumupos sining sweldo sa aton nga mga capital employee, pag-upgrade, na sa pila naton ka mga capital employee, siyempre kung upgrade mo status, no, nagataas man sweldo mo. Part ni isang salary stabilization law, no, ti damo pag nagdugang, no, may mga nurses kitang ginpang change status from nurse 1 to nurse 2, no? Siyempre kataas man ang ilang sweldo sa part ni isang personal services expenses, no, sa naton sining probinsya. So kay Gobernador Lacson nagalaom siya kaya way makirugin dali igit ko way magina-pressure ato sila sa guna panaligan kay isang kwan pa man naging submit mumpon sa ligad nga October 13, sa SP. Kaya way magina-pressure ng SP nga ma-approve ni puti sa kinandan before December. Aprobado na sing SP nga to sining mga provincial budget mo. Gilaki subong medyo mabulabudlay, no? Kaya siyempre makandak pa sa bumpon sa budget hearing, no? Ang aton SP, kanya budlay dan subong kay virtual.
Natin depende kung anong diskarte sa SPD, virtual siya o personal pagpatawag sa mga department heads, no? Para mas madali ang pagtalakay talakay sa SP na to sa aton sining proposed budget. Pero nagalaw ang gobernador nga before end of this year, na maaprobahan na niya sa sangguniang palalawigan aton sining 5.9 plus billion 2022 proposed provincial budget. Kamatay na buong funds ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Well, base sa performance ng aton sangguniang panlalawigan, mag-aasig man sila, no? But of course, hindi ko sila i-pressure, no? For as long as we have an approved budget before the year starts, 2022, okay naman siya, no? Kaya kabalo ka na mas mabudlay sa buong budget hearing. Pero depende na sa sanggunian, no? Kung paano nila padayo ng budget hearing, whether face-to-face or virtual. But for as long as we have the budget before the start of the year, okay na. Sunod ako sa buong gobangaton nga allotment from the national government. Well, nag-increase din siya by 1.3 billion plus. Dako na nabulig, no, because of the Mandanas Garcia ruling. So nakita nato na kadako man sang increase. Together with this increase, no, we're also expecting more responsibilities, no. In all likelihood, we will be expecting less, no, from national government because ini-implement na ang Mandanas Garcia ruling. But at the end of the day, later on, I'm sure na may naghapon na bulig, no, from the national government, pero gina-expect nila subong na ang local government unit na will be responsible, no, because nakukwarta ginatan nila sa atin. So pila ka pang increase ang budget for next year compare sa subong? From last year to this year, mga 28%. Actually covered man, no? Covered ang tanan ng mga sector nato. Pero nga aton siyempre priority man is isuportahan, isupported ako nato ng One Hospital Command System. Ang ating building dala na ginapag-extension, new wing, no? New building dala sa Felicita Landoni Provincial Hospital. Tapusin din nato na siyempre supportahan ato ng Valladolid at Cadiz District Hospital na kumdiin amo na ang aton COVID hospital, including na atanan ng quarantine area nato, no. Ang aton molecular lab supportahan, ipadayon natin supportahan na, no. And Bamapansin mo to ang pagpahayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Hoping before end of this year ma-approve na sa SP ng atong sining provincial budget for 2022. Bamapansin. Daga nga talaga ng buong pons ining mayo man nga balita buong pons kasi ko ini isa man ka encouragement ko sa aton nga mga pumunta sa aton negosanon nga magpa-vaccine kote sa nagligad to may ara na iyo si Gov Lacson nga ang mga fully vaccinated individual wala na lansing negative RT-PCR result o kundi na dapat magpa-subtest pa sa pagsulod diri sa aton probinsya. At the same time aton sining syudad sa Bacolod, no. After sinimo pons ang aton man nga probinsya, no, pagi sa kay Gobernador Eugenio Bong Lacson, gin-aprobahan man o kung agaan niya sa nga panugot ining hangyo sa airline company ning Philippine Airlines nga magpatagayon sang special flights para iya sa mga negosanon kag Bacolod nun man, no, nga fully vaccinated na nga makabalik makasulod, makasakay sa aeroplano without na sa mga swab test dira, pabalik diri sa probinsya sa Negros Occidental. So, yung special flight, mumupon sang PAL, makuha ni siya ma-start from October 18 to November 29. Next month, tabong po, 18 sa dason nga adlaw. Lunes, bumupons.
May special flight sang PAL, mas daw manubo-nubo ang plate ni Bobo Pons, 3,750 lang. Bombo Pons, so payag din ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz nga ining pag-aprobar ko ni Governor Lacson sining special flight sang Philippine Airlines, dako ini nga encouragement o bulig man sa kampanya sa national government nga ma-encourage ang ato nga pumuli nga magpabaksin. No? Kaya kung ba fully vaccinated ka na, kuan ka na, di ka na magpaswab ta, pagpaswab ka pa ba, no? Why na kinlanon dala? No? Kag ining special flight sang PAL, ko hindi lang diri Negrosanon ang mag-avail. Na? Kung taga-Bacolod ka, na fully vaccinated, kuman pwede ka man maka-avail sining special flight. Importante yung post din paano ka pa pa-booking sa mga ito nga o kung selected nga mga PAL ticket offices na starting today, October 14. Bumupon. So yung special flight sang PAL, himuon ini ko starting October 8 to November 29, every Monday and Friday lang. So but sila yun, kada adla simana, duwa lang. No? From Manila, pagkador iya sa probinsya sa Negros Occidental. Bumoponsos na ito ti encouragement niya, no? Sa mga utod na ton nga magkapabakuna na kaya mas mapos na lang halog-halog ng kwana ang mga protocols, no? Para iya sa mga fully vaccinated individuals. So starting ni October 18 to November 29, makabulig-bulig pinigubong po sa Pesmente, sa mga utod na ito lang magpuli during kalagalag, na? Halin sa ibang lugar, na? Padurong diri sa probinsya sang Negros Occidental. Mula po po sa mga pabalita natin, pinaka mga update report, gikan sa Kapitulo Provincial, ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Report ikan sa bayan sa Negros Occidental Provincial Capital. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 34 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8. Dirman sa ato sa iyang pagpangalaga. Sige hon tanang ang pag-update, no, sa saring roll out sa vaccination para ba niya sa probinsya sa Negros Occidental. Sige, buwasa, no, makakuan kita patagayon kita makabaran sang pag-update dugang sa aton nga city administrator, kon provincial administrator nga sa Attorney Fernando Diaz ko pila na ang nabakunahan sa probinsya kag ti ano pang mga lalagso nato, no, kay until now dapat bati nga may ara sang LGU na nga nakalabot na herd immunity, no, butang Metro Manila, no. So di kabay pa, no, nga papadasig-dasig ta para nga kay mo laning naulat ta kung malabot ang herd immunity, no, ni nataway na damo pa rekubikos da, no, insegida balik na kita matamat sa normal, no, naton nga mahilikoton kaya daw haluson nga napiang na ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Di mahilo ng iban yang may matrabaho, pero di iban yang nagkalaliop kag ang trabaho sa isa ka semana duwala ka adlaw. Paano ka na bimabuhi? Namo na dapat ang lantawon sa gobyerno kay kun hugton tanang hugton ang mga quarantine status na ton, di manuktas ni masip sapuan ng tanggapuluti matata, agatulurong matata sang kagutom magamos ni. Diba? So importante man na, no, nga ti balik doon man na sa aton nga gobyerno ang kabudlayan nga anto sa pumuluyo subong partikular sa sining pandemic nga until now daw ay pagiti sa vaccination nagaigod pa kita. Magabahata kita sa pila ka mga panamdom, no? So today, and then pagbalik nato na dugang nga babarita kang update ta dito sa bangkay nga nasapuan kay inasang hapon diri sa may bahin sang area, no, sa makabaran sang barangay Alihis, no. Sa follow up ni Bombo Gracelyn Lobaton. Magabalik kita pagkatapos kinamang sani. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhadwaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik tayo sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 8 sa gabi. Sige, balikan itong pinakaligtas ka follow-up no, sa Didima Kabanan sa Makapulisan. Dira sa police station number 7, ini may kang tanan sa siring bangkay. Nasapuan kayo na sa hapon dira sa isa ka suba. So, sang napatakas ang bangkay, no, napasaka, no, ang bangkay ining may agi sang lutang, no, sang armas, no. So, ti sino ini? Base biktima naman ini sang sa mga execution, no, kon ti ako gisa ginasiliman naton nga biktima sang salvage, no, ang natabo base gin salvage ni siya kag ginhalid naman dira. No, kada mo ni mga usod ni gate sa Talisay daw ay gid gani to ma'am kuan no makinala ko sino to no ang nasampay bla bangkay sa nasakpan sang syudad ya sang Talisay. Pero buloon ni naton upon sa kay Bombo Grace Baton sa patrol ang dugang investigasyon sa aton sa ring Makapulisan kay nahimos na ginabangkay ang soko nakaabot naman kag ti probably nga gindala na ini no sa bahin sang isa ka punerarya. No, kung sino man dira ang mga nadulaan sang himata no kaway nakapauli pila ng kaadlaw no, so feel free nga magpagiangot dira sa Hector Pangod sa Makapulisan sang police station number 7. Sige, no, sa 50 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi, check ta, bumulit, okay na si Bombo Gracelyn. Nabaton sa patrol sa saring follow-up. Bombo Grace, please come in. Yes, Bobo Pons. So, nagapabilin nga wala sing identity ang nasapuan nga bangkay Si dito Mr. X sa Barangay na. Lihis, especialmente sa Tuba sa Ngasambit nga Barangay Bobo Pons. So, sinilanggit nga gabi, mga 7:30, nag-abot ang funeral car, kagin nakuha na ni siya, no, kag ang aton sining nga mga kapulisan at dito Pons, duwa ka hepe sa Police Station 7, si Captain or Police Captain Elmer Bodilla, kag si Police Major Leo Estopa sang Police Station 6. So, Pons, ang area sakop gid sang Police Station 7 ng Barangay Alihis. Apang fronting ini sa Barangay Takuling. So that's why ang aton sining nga hepe sa Police Station 7 ang nakipag-angot sa dayon sa hepe sa Police Station 6 para nga
Buligan, Malabawa Pons. Kay last stress, no? Pasado last stress, nakita ang ining bangkay sa lalaki nga wala sing identity sa gihapon. So kagina may nagkadto didto nga babayi, no? Kag ang abiya sini banaya kay tatlo na kadlaw wala nakapauli sa ilang nga puloy-an. Apang negative ini Bobopons, no? Hindi iya kilala ang nasambit nga lalaki. Kagopon sa alleged information naman nga may agi sang balang iya ulo, no? Mahambal ni Sir Bonilla nga hindi ina matuod, no? Kay pila na ka oras nga tinining bangkay sa suba IB or sa tubig Bobopons, so madamo sang mga masangitan sini, so posible nga napilas lang Bobopons. Kag sa alleged information nga may bandol nga kwarta nga nakita, so ang aton sini nga DRRMO sa syudad sa Bacolod, ang wala man sa may nakita Bobopons, puro silang balas, so wala ta kabalo kung matuod na, no? Kung ano tabo sa kwarta, kung may kwarta man gid Bobopons. Wala man mga ID sa bulsa niya? Wala Bobopons, ang nakita lang gid sa bulsa iya pag rescue sa iya, mga balas lang. Okay, so din subong ang bangkay? So, ara sa funeral homes, malapit sa area, Bobopons. So, wala ko nawangkot, gid kundiin kay Ano ganito exact nga lugar gani? Purok? Purok Pontevilla. Purok Yes. Puente Villa, gro? Pontevilla. Oo. Alihis? Yes, Barangay Alihis. Ah. Kag pangalan sang suba, Magsungay River. Magsungay River, Bobopons. Okay, Puente Villa, gro na da. Hindi Ponte Villa? Bobopons, oo. Oo. Yes. So, anyway, pag siling alihis, ara sa St. Peter, lapit na da. Kagina, ang bangkay sang biktima, no? Gindala sa malapit nga sementeryo, Bobopons, sa Sanctuario de Bacolod. Dito ginhalida na samtang ginahulat ang funeral car kag ang soko. Okay. Oo, so estimate ng mga pila na kuno kaadlaw nga napatay siya? So Bobopons, mga sa aton nga pag-interview, hindi galing sa pulis halin pero pero sa banta nakakita 24 hours. Bloated na ang bangkay, ang lawas? Yes, nagahabok na ining tiyan niya, kag ang tuhod niya, no, gapilo na Bobopons. Ati, mga guro na estimate mga 3 days? 3 days Bobopons, minimum of 24 hours or pasensya sa mga utod pa niya po. So, medyo may baho na. Kagina, kabaho gid, no? So, nagpalayo kita. Kagina, sang pag-retrieve sini, sang bangkay, sang isa kalalaki, mabudlay gid Bobopons, kinagatudo na gid ang current sang tubig. So, ang aton sini nga mga rescuer, no, duwa to ka grupo sang rescuer Bobopons mo. So medyo bulubudlay kay madanlog ang area kag pasaka na gid Bobopons. Okay, no. So paano ang bangkay? Nakasampay siya? Yes, Bobopons, nakasampay siya according sa mga nakakita sa kawayan. May kahoy sa nga nasangitan or saygad lagi sang suba? So may kahoy Bobopons nga nasangitan ining bangkay. Ang kamot niya sini nakasampay gid sa kahoy. Since nga gin-report naton ato, so until now, basta sa gabi daw ay gid sang may nag-claim, no? Yes, Bobopons, nakahaling kita sa area mga 8 p.m. na kag pagulaton naton wala gid sing may nagkadto nga himata-abi sang nasambit nga biktima kung sino man ang may himata nga nadula Bobopons nga wala nakapulis sa ila mga puloyan. By the way, Bombo Grace na nung ginasuksok niya sini para liwaton ta lang para at least no mabatian sa mga utod man aton especially nagapati subong nga gabi. So Bobopons, according sa aton sa mga pulisan nila mahibalaan kung ano color gid sang bayo, no, or duag sang bayo sang lalaki nga nasapo na, no. So hindi na ma-recognize ang iyang itsura? So, Bobopons, according sa mga residente, do hindi naman ko makilalaan gid, wala man kita ka pa nga picture, no? Kag ang mga kapulisan wala man nakakita Bobopons kay pagkuha sini sa iya naputos na siya sa sako, so wala na gid nakitaan. Katagi na may ara to sa katawo nga ginbukad ya ang bangkay pero wala man sang info halin sa pulis ko anong iya sini nga profile gid. Sige. So
So mahapon, sumatian ta ang pahayag sang hepe sang Police Station 7 nga si Police Captain Elmer Bonilla. Sir, paano ni siya nakitaan no, ang bangkay kagina sa Suba? Bali sa atong reported dyan nga nagkadto tato kagina sa crime scene. Isa ka bangkay nga nakita dira nagalutaw-lutaw sa sa area sang halihis ning Suba. Fronting diri sa may barangay Takuling. So gininform tang hitis ang Takuling nga regarding ni, so nagkadto di sila kagamoto gin-conduct sa retrieval operation sa alleged nga droning. As to identity sining biktima, wala pa ni siya sang identity. Patawagan taman ni kagina sa kahanginan sa mga different media entities diri sa siyudad sa Bacolod. Kung may posible mag-claim, so may nagkadto diri kagina, kag so far hindi man to siya mo. So, Ano itong nagkadto, babae, lalaki? Babae, kay may galit siyang nadula ang Yabana for 3 days na. So, gintanaw niya, hindi man mo. Naman lang yung panawagan natin, kasi kung may mga himata ka mo na nadula, lalaki ni siya. So, hinahulatan na lang subong ang puniraryang mag-claim ni sa iya. So, ang mag-investigate sini, duwagin ka mo sa police station? Bulig na lang ni Guru, bulig na lang mo ng investigador. Kasi depende pa ni. So, may lugang ka mo. So, wala mo lang na yung update na lang siya kung may mag-claim na lang sa punerarya. Kagina ko no, may alleged man no info na may agi ni kabala iya ulo tuod na. Daw hindi na naton mahambal yung may bala kahit siyempre sa kalayoon siguro sa naadundan niya. So, hindi lang siguro nga magkalakas ang panit mo. Magkararita kang kaundan mo. Ito may mga bato-bato sa sining Suba. So, wait lang kita kay requesanta na siya, Ining sa suko para ma-process nila kung ano niya ang mga pilas niya. Anyway, makita mo na mo. So, di yung mga pilas siya, sir? Huwag kaya kakita. Kaya napupustos siya. Okay. So, sa punerarya na siya i-process. Alleged info pagid, sir, may ara ko ng part nga nakita sa bulsa yan. Yung gintanaw to nila, mga balas man tong bulsa. Kasi kabalo ka naman sang news. Kumbaga kung message relay, paabot sa katapusan nga nagabaton line na. In-check na sang diary mo kagina, mga balas tungod sa'yo. So, wala gig kwarta. Mama Pons, amo to pahayag sang hepe sang Police Station 7. Okay, so why pagid So feel free anyway Bobo Grace pwede gid anytime sila makakadto dira para nga kilalahon man nilang ilang nga mahimata kung ilagid man ina so yes. Taga akay kun kuan hindi ni mapadugay mo Bobo Grace ipalubong na lang gid ni siguro kung way sa may mag-claim. Yes, mga Pons, kay pwede man ng baho sang bangkay, nung nila padugay, kag Pons ang mga detalye, Hindi naman guro pwede mo autopsy ni? Wala lang ko kabalo, Pons. Oo. So, pamangkotun na buwas, okay. ang update regarding sa nasapuan nga bangkay dito sa Barangay Alhis. Okay, sige. Salamat gid sa saring update, Bobo Grace. Yes, mga Pons, ini si Bombo Grace din na bato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa follow-up sang patrol. At sa kay Bombo Grace rin bato nagot sa siring bangkay nga nasa Puan Gaina, dito sa Purok Puente Villa sa Barangay Alhis sa may syudad sang Bacolod. Mga mata ka mo na narula, Feel free nga magkadto dira sa estasyon sa police station number 7, So, ti ligom dulom pata kung ano ang ginturaan sang kamatayon, sa siring biktima nga nasa Puan na lang dira nga nakasampay sa isa kasuba sa Barangay Alhis. Ipoto las 9 ng takna sa gabi sa ato sa ring pagparagad sa aton man sa ring nga para tuntunan. So lang nato sa ring at tempo, standby na kamo sa Santos nga Rosario. Pwede masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ay alagad si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpamati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mamaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami